Sa siyudad sang Iloilo, masobra 6,000 nadakpan sa illegal parking sa sulod lang sang duha ka bulan. Nakatutok, Zen Kilantang. Naglab-ot na sa 6,499 ang nadakpan sang Public Safety, Transportation and Management Office nga naglapas sa illegal parking sa siyudad sang Iloilo sa sulod sang 60 diyas sa bulan sang Agosto kag Setyembre. Suno kay PSTMO Head Jack Conlu, ang datos ang nagapakita nga may accomplishment ang enforcement team kag wala nagapabaya sa ila trabaho, suno sa pahayag ni Councilor Duron. Tama gid na kadako na nga accomplishment, no, para sa aton opisina. May mga lugar nga ginapahanugutan ang on-road parking sa city proper area, apang wala naman nagasanto sa ordinansa ang pag-park sang salakyan. Supintahan sang PSTMO ang mga karsada sa city proper, sa diin ginapahanugutan ang on-road parking agud magserbe nga giya sa mga driver. May ginbakal kita nga pinta, probably masugod na kita. Matapos markahan, mas mangin istrikto ang PSTMO sa pagpangdakop sa nagasupak sang on-road parking ordinance. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.